Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Nilibang. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Abyan mayong aga sa imo. Welcome sa aton nga palatuntunan ang Daily Light from God's Word Radio broadcast. Kabay nga ini nga mensahe nga makita sa Pilipos kapitulo 1 sugod sa bersikulo 9, 10 kag 11 maghatag sa aton sang kaalam kung paano kita magpangamuyo. Kung ano ang aton ipangayo dira sa Dios. Sa bersikulo 9 nagasiling, kag ginapangamuyo ko nga ang inyo gugma magbugana sing labi kag labi pagid. Sa ibalo kag sa bugos nga pagtalupangod, agud nga mapinig ninyo ang labing maayo kag magputli kamo kag walay kasawayan nga sa adlaw ni Kristo. Nga napunan sang mga bunga sang pagkamataro nga paagi kay Hesukristo sa kahimayaan kag kadayawan sang Ginoo. Si Apostol Pablo isa sa mga mapangamuyoon nga alagad sang Dios tungod kay husto nga mga tema kag request sa iya nga pagampo. Ang iya nga request abyan wala nagdeal sa mga butang nga material o financial. Ang iya nga ginpangayo sa Dios para sa mga Kristiyanon didto sa Pilipos mga espiritual kag yari diri ang tatlo niya nga ginpangayo para sa mga Kristohanon dito sa Pilipos. Kabay nga magiyahan kita sa aton nga pagampo pinaagi sa sining The Prayer of the Apostle Paul for the Christians at Philippi. Number 1, nagpangamuyo siya ng ilang gugma mangin madagayaon. Ang ilang nga gugma mangin mabuganaon, that their love would be progressive, nga magatubo pagid ang ilang nga gugma. Sa pagkamatuod, ang mga Kristiyanon dito sa Pilipos nagpahayag na sa ilang nga gugma, pinaagi sa paghatag sang ila support, pinaagi sa paghatag sang ila encouragement, moral support, pinaagi sa paghatag sang ila material support, pinaagi sa paghatag sang gitawag naton manpower support. Initanan tungod sa ilang nga gugma sa Dios, tungod sa ilang gugma kay Apostol Pablo. Pero nagpangamuyo si Apostol Pablo nga ang mga Kristiyano dito sa Pilipos magadugang pagid ang ila nga paghigugma. Aton makita diri
sa ikadua nga bahin sang iya nga pagampo. Amo ang sa bersikulo 10. Agod nga mapinig ninyo ang labing maayo kag magputli kamo kag walay kasawayan nga sa adlaw ni Kristo. Ang ikadua niya nga request abyan amo nga ang ila kabuhi mangin maputli. Lives that are pure. Putli. May nabasahan ako na nungod sining pulong sincere. May theory na nungod sining pulong nga sincere. Ang pulong gikan sa Latin nga mga nga pulong, sine meaning without, and then cera wax. May mga masin naton butigon kag fake hindi maayo nga mga sculptors dito sa Roman Empire nga kung nasubran ang ilang nga pag-carve o kung pag-tisping sa marble nanungod sa estatwa ang ilang nga ginahimo kay wala pa man sila sang ginatuwag nga simento amo nga ginabutangan lang nila sang wax. Pero ang mas maalam pagid nga mga customers ila anay painitan ang among estatwa kag ang kainit sang adlaw amo ang magatunaw sang wax sa among estatwa. Kung wala sang may matunaw, meaning sine cera, wala sang wax, sincero, putli, genuine, matuod, honest, may integridad. So ang pangamuyo ni Pablo para sa mga Kristiyanon dito sa Pilipos amo nga ang ila kabuhi mangin maputli, mangin balaan kag matarong. Ikatatlo, ang pangamuyo ni Pablo amo ini nga ang ila nga pag-alagad o kon ang ila labor mangin mabinungahon, productive. A labor that is productive. Siling diri nga napunan sa mga bunga sang pagkamatarong nga paagi kay Jesucristo sa kamiyan kag kadayawan sang Dios. Kinahanglan sa aton nga pag-ampo para sa aton kaugalingon, para sa aton pamilya, aton handumon nga ang aton nga pag-alagad sa Ginoo magadala sang kaymayaan kag kadungganan sa aton Ginoo. Kag tungod sina makadala man ini sang personal enjoyment, serenity and quietness sa aton nga mga kabuhi. A life that is fruitful in the work of evangelism of sinners. This is a ministry that is used by God in fitting souls to obtain eternal life. It is a ministry that brings glory and exaltation of God. So ang karakteristik sa epektibo nga pangamuyo exemplify ni Apostol Pablo. Mangamuyo kita that our love would be progressive, that our lives would be pure, that our labors would be productive. Amo ini ang minsay gikan sa pulong sa Dios karon nga adlaw. Ako si Pastor Epafras Sacar sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church kag sang Bahay City Fellowship Baptist Church. Madamo gid nga salamat.